Mga kapuso, padayon nga mabatyagan ang matugnaw nga tiyempo. Pila ka mga pananom kaangay sang kamatis apektado. Samtang presyo sang pila ka mga ulutanon nagapabilin nga estable. Yaring balita nga gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Kunang iba na namian sa matugnaw nga tiyempo bangod sa presko nga pamatsagan, may iba naman nga huol ang dala sini. Kaangay na lang sa mangunguma nga si Manong Roger. Sunod sa iya, ang matugnaw nga tiyempo ang hindi paborable sa iya kamatisan. Kada kondag ito man ang bunga, tapos daon nagkakaroon. Tiyan mo rin kung daon nagkakaroon, di ka panggod sa bungan. Halos saan makatuig na ini nga nagatanom sang kamatis, kag sa tagsa ka magtugnaw ukon magulan-ulan, hindi gid mapuslan ang iya mga tinamnan. Tamo ra kare mga dunot na lang ang bunga sa dalam. Ang sa dalam na tawag kadto sa lupa. Sunod sa Department of Agriculture Region 6, bangod sa manubo nga temperatura, apektado ang pagtubo sang pila ka mga ulutanon. Nakita man naton ang effect sa bagyo nga mga frosting. Tiyan mo ng mga possible nga mga effect naton. Dugang pa sini, hindi pa sa karon mahambal nga self-sufficient ang riyon sa mga highland nga size ang ulutanon, kaangay sang repolyo, petchay, lettuce kag cauliflower. Kaya nga aton nga production area for highland vegetables, nakakonsentrate lang siya sa gamay lang nga area. Like for example, ang Leon sa Kwan, Alimudjan, mga tubungan area. So, kung baga, hindi pa kita ka-cope up sa demand. Sa piyak nga apektado sang matugnaw nga tiyempo ang pila ka mga produkto nga gikan sa iban nga bahin sang pungsod kaangay sang binggit. Sunod sa DA, estable pa ang supply sa riyon. Nagapabilin man nga estable ang presyo sang ulutanon sa merkado. 10 pesos ang bugkos sang petchay, 160 pesos kada kilo ang repolyo, 260 pesos kada kilo ang pidada, 120 pesos kada kilo sang carrots, 80 pesos kada kilo ang kamatis, 120 pesos kada kilo ang bombay. 120 pesos kada kilo ang talong, 190 tub-tub 200 kada kilo ang katumbal, 120 pesos per kilo ang ahos, 130 pesos per kilo ang patatas, 80 pesos per kilo ang luya, 80 pesos per kilo ang rabanos, kag 90 pesos per kilo ang lettuce. Panugyan sang DA, mas maayogid kung sa tagsa ka panimalay o kunog saran ang may tanom nga ulutanon. Upod kay Cirilo Renduque, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.